Para ng pagpahanumdom sa Office of Civil Defense Region 6 sa publiko nga mangin alerto kag mag-aligmat gid sa tanan nga tion. Sa interview sa Bombo Radio kay Director Raul Fernandez, ang Regional Director sa Office of Civil Defense 6, iyagin pahayag nga nakaprepara na ang mga naggalain-lain nga clusters ang Disaster Risk Reduction and Management Office sa bugos nga reyon agud masigurong kaluwasan sa mga pumuluyo. Suno kay Fernandez, mayara na sa mga ipanghatag nga food kag non-food items sa mga maapektuhan sang bagyo. Nag-coordinate man nga ahensya sa tanan nga local government units nga magpatuman gid sang preemptive evacuation ilabi na sa mga lugar nga ginabaha ang mga landslide prone areas kag malapit sa baybayon lagud malikawan ang mga peligro nga dala sang bagyo. Dugang pa niya nga bago mag-evacuate, siguraduhon nga naka-secure kag nakakandado ang mga puloyan. Ginpanumduman sa nga ahensya sa publiko nga magpabilin nga alerto kag magsunod sa mga mando sang otoridad. Advice for LGUs na magsagawa ng preemptive evacuation sa mga areas na prone sa storm surge, landslide, saka flooding. Sinusundan lang ito yung naging daan ni Yolanda saka ni Odette. So, na-experience na natin kung gaano kalakas ng si Yolanda kung naging epekto noon. So, kailangan natin talaga maganda. Sama-sama tayo, tulong-tulong tayo dahil ito naman ay para naman sa kaligtasan ng bawat isa. So, ang ating ating advice sa kanila na patuloy silang makikinig sa sa mga natin weather updating, and then Nabarian ang gabayin sang pahayag kag ang parugyan man sa publiko ni Office of Civil Defense Region 6 Director Raul Fernandez.